Mga kaaksyon, sumong aga, padayon gyapon ang pagbunok sang ulan. Bag-o gilang perting bunok sang ulan diri sa siyudad sa Bacolod. So, dali lang sa aton nga mga kaaksyon, i-check ta anay aning aton nga mga ang aton lakat sang panahon, ang aton nga weather update. Las 4 karon nga aga, ang severe tropical storm Paeng ang yara na sa southern tip sang Catanduanes kag naglandfall na sa Camarines Sur. Ang sentro sang bagyo ang uling nakitaan sa Siruma, Camarines Sur, kamay dala ini nga kabasgun sang hangin nga nagalambot sa 95 km per hora malapit sa sentro kag pagmadlos nga nagalambot sa 160 km per hora kay nagagiho ini padulong west-northwestward sa kanasigon nga 30 km per hora. Ang Northern Samar, Eastern Samar, ang Biliran, Leyte, Southern Leyte, Cebu, lakip ng Bantayan kag Camotes Islands, Bohol, Negros Occidental, Negros Oriental, Guimaras, Aklan, Antique, Capiz, Iloilo kag Siquijor ang napabilin gyapon sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1. So sa atong padayon ni pagbantay sa sitwasyon tugas ang sining Bagyo Paeng, i-check tanay aton sining mga action reporters sitwasyon sa ilas tagsa ka mga lugar. Unahon ta ang sige. Ang aton nga patrol nagalibot subong sa nagkalain-lain nga mga areas diri sa siyudad sa Bacolod, pero check ta anay bala didto sa may banwa sa Binalbagan. Nanong sitwasyon sa banwa sa Binalbagan isa man sa mga lugar nga may mamaskugman nga pagbubo sang ulan, no? Upod naton subong ang si DRR Mohead kun ang wala pa. Sige. Si Action Alvin Grava is nagahimo man sa paglibot karon sa pila ka mga areas, ilabi na sa mga area nga may mga evacuation kita, no? Sa liwat gina-remind nato ng aton nga mga pumuluyo nga pag may ara gani nga pangabay ang inyong nga mga barangay officials, local government officials, mga LGU ninyo sa pag-evacuate. Bisan nakita nyo bala nga wala pasang bagyo, way pasang pagtaas ng tubig sa lugar, kung may ara na advice gani nga mag-evacuate, panawag sina preemptive evacuation. But silingon, nakahibalo ina ang inyo nga mga official sang lakat sang panahon. Nga posible, may ara nga pag saka sang tubig, pagbaha sa inyong lugar, amo na nga patigayon ang preemptive evacuation kay mas mabudlay mga kaaksyon nga mag-evacuate kita kung taas ng tubig. So muna nga may preemptive evacuation kita nga ginatawag, no? Meanwhile, check tanay sa Action Alvin Grava sa iya sining report. Action Alvin, please come in. Action boy, nagdangat na sa 193 ka mga pamilya nga may 693 man ka mga individual ang yara karon sa naglalain-lain nga mga evacuation center diri sa siyudad sa Bacolod. Sa initial action boy nga ginpadulungan sang patrol sa Flores o Francisco Flores Elementary School sa Barangay Punta Taytay, may 14 ka mga pamilya ang ayara karon sa evacuation center sa mga eskwelahan. Sa diin ini sila ang ginabugusan sang 117 ka mga individual. Dala na diri action na boy ang mga kabataan. Dinis na Action Alvin, dinis lang ang mga area naghalalin sa Punta Taytay. Yes, nagikan ni sila action boy sa Purok Bayanihan kag Purok Kapawa sa Barangay Punta Taytay. Di na sa dampi ma-describe ni mo da kung din damping Purok Bayanihan na Purok Tapawa. Ang Purok Bayanihan action na boy along the coastline bala sa Barangay Punta Taytay action na boy nga malapit dira nga sila voluntaryo nga naghalin inabangod man sa mabaskugman nga huyop sang hangin. Sa area naman action boy sang ETCS 3, isa ka pamilya nga may 5 ka mga individual ang nag-evacuate man. Ini sila action boy nagikan sa Purok Katilingban naman, Barangay 40 diri sa siyudad sa Bacolod, while 11 naman ka pamilya nga may 31 ka mga individual. Dala na direction boy ang mga bata nagikan ni sila sa kilid Baybayman sang Purok Boulevard, duha ni ka barangay 13 kag Barangay 14 diri sa siyudad sa Bacolod. Now ginpadulungan ta ang area
sa ETCS extension. Dara bala sa may Palangka Road, Barangay 16 Action Boy. 47 ka pamilya Action Boy ang ara karon sa ETCS extension school ang may 205 ka mga individual. Ini sila ang nagikan sa Purok Boulevard, Barangay 16. Duha ka Purok Action Boy. Purok Boulevard kag Purok Pitaw, Barangay 16. Now, ari kita subong sa area sang Barangay Banago. Okay. Ang Banago Elementary School, duha na ang ari diriya, tuparay lang. Ang Banago Elementary School 1 kag Banago Elementary School 2, din diri kita subong napahamtang kung sumahon Action Amo ng Boy. evacuation center. Yes, sir. Ari ang ilang evacuation center. As of 5 a.m., kagina sa lista sang DSWD, 139 ka mga pamilya ang ari diri. 459 ka mga individual ang mga nag-evacuate. Initial Action Boy na gikan sa 8 ka mga purok, Kitahanon, Purok Bayanihan, Purok Lawayan, Katilingban, Riverside, Purok Nami-Nami, Kawayan, kag Mahimulaton. Now, si Sir, ang isa diri. Sir, isa ka sir sa mga nabaan kagina, sir? Away. Then, ano nga purok ka nabilong? Bayanihan. O, kumusta ang tubig da sa inyo kagina? Isang alas 12, kasi kadakot-dakot tubig. Kasi ka madlot. Galing kayo daw medyo pigaw lang ang iyaulan. Oo. Di, Taob, may tuwid na sa naguba taob. ganit na nga balayo sa nga hangin lang, Oo. Oo. So, kamo na mismo, sir, voluntaryo, nga ang pamilya mo, voluntaryo na rin, nagkato rin. Why di nagkantong ako ang pamilya? Ako lang kay utility condition store. Okay. So, ikaw na ganyan mismo nagkato rin. Oo. So, taob gina kagina, gisugata? Dakot sa tubig, ya. Dakot. Nagsugatang ulan kag ang tubig. Ano nga puro ka, sir? Ha? Ano nga puro ka, Ander? Bayanihan. Bayanihan. Si Madam, ma'am, anong ka nga purok, ma'am, nabilong? Ikaw, ma'am, anong nga purok? Bukaw kami, sir. Ha? Sibukaw. Sibukaw. Oo, sa Sibukaw, kamusta sa sitwasyon to, ma'am? Ba, ang balay. Naguba niyo balay? Naguba Action Boy, no? Ang ila sining balay. Bangod man sa mamadlos nga baskog nga hangin. Baskog itong hangin ka, ma'am. Bastugin. Oo, ang dapyas ang balot, ma'am. Baskog man. Bastug. Naguba. Ginagani. Amon balay. Action Boy, emotional sa subong, no? Kaya na bangod, pila nyo nakatuig nga ginpundaran ng balay, ma'am? Inang ano lang na dagar. Kila lang kami po. Muna ang kulba ko bala. Ara, yapon. May mga bata ko. Pila ang imo mga kabataan ang ari diri subong? Dito ko kabilog. Pito kabilog. Action Boy, pito Sino kabilog. ngalan ang ni iya. National Ben? Ano pangalan mo gani, ma'am? Rachel. Rachel ano, ma'am? Rachel Frito. Richel Sueto, Action Boy, taga Purok Sibukaw, no? Barangay Banago. So far, amo ni ang sitwasyon diri sa area sa Kumusta ang kwandira? Kumusta ang relief operation da sang DSWD? may nakaabot nga relief operation nagikan sa DSWD, ma'am? Wala kami ka bala, sir. Why pa? Wala. Pa Action Boy, basta dugay are na di. I-check naman ni sa DSWD kay ongoing ang paglista diriya sang iban pagid Action Boy nga nag-alabot. Amo ning sitwasyon na diri. Why pagid sa may nakapamasyar da sa ila nga mga official na to nga tanaw sa sitwasyon nila da? Oo, sir, may mga official na nga nag-abot diri para makitaan mga magluwas sa barangay official about sa syudad may nagabot naman. Nagabi, way pagit gagara sa bungway man sila ka kasi dugay guro. Kasi dugay-dugay guro action na boy. Dugay-guro. Amo nang iban sir, thank you gid sir. Amo ning sitwasyon na diri sa area sang Banago Elementary School 2. With action National Ben, ninyo- mamangkot ko bala. Dira sa may barangay Panukoy, kay permi man na day may mga evacuation. May mga evacuation man nga nagluntad kahapon. i-check na ni action na boy kay pagpadulong namon dito sa may kay Brown out abi dulum-dulum sang lugar kaginat sa lugar sa may portion pala sa may area sang Midal Sa Elementary. may sa puro kanap buhay bala da. Oo, i-check ko ni sila action na boy kay Sa may taytay amo- na sa mo, Oo. may taytay dampe. Yes sir. Oo, kasi makakuha pagit Sige. kita action boy no sa pinaka latest sini kay libot pa naton ang iban pagit nga mga lugar particular din mga evacuation area action na boy. Sige.
So far, amo ni ang sitwasyon na diri sa area sang Banago Elementary School 2 with aksyon na Nino Bugina, ini si aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Salamat kay Action Alvin Grava sa sitwasyon nila diri sa siyudad sa Bacolod, no? I-check tanay sa Southern Negros. Kaya ang Southern Negros daw isa gini sa mga daw medyo dako ginang epekto sa ning bagyo paeng mo, no? I-check naton from Binalbagan ang head sang DRRMO sa Binalbagan. Upo naton diri si Jerny Rondin sang DRRMO head sang Banwa sa Binalbagan. Sir, good morning and welcome to Action Radio Bacolod. Ay, yes sir, good morning sir. Yes, sir, kumusta dira sa Binalbagan? Anong sitwasyon dira? So, subong sir, kuhan di sir sa Amon area ng heavy rainfall, halin sang alas 3 pa ni sang kagahon. Mhm. Oo, and then kuhan kami, ongoing kami sang evacuation sa may Alimango, Barangay San Vicente. Oho. Ano gid sir nga mga barangay dira ang daw medyo dako gid ang epekto sang bagyo, sir? Oh, sang kuhan, sang kagina, sang atong mag-high tide bala, mostly post di sa Amon, di ang bangod sang high tide kag storm surge. Mhm. So may 44 families kami and then mga 174 individual coastal barangays, Barangay Enclaro kag ang Canmoros. And for now naman niya bangod sang heavy downpour sang kagahon, amo naman gina-evacuate na mo nang sa Barangay San Vicente. Mhm. Din na sir ilang evacuation center namtang? Ang sa evacuation center diri lang sa sa Binabagan Gymnasium, ari tanan nga ang sa registration nila. Oho. Binabagan Gymnasium. sa mga ano nakadamo, sir? Na mga bago backstreet sa temporarily sa barangay sila danay. Ano kadamo subong ang nag-evacuate dira, sir? Subong kwan pa sir, ang sa San Vicente alone ongoing pa but more or less mga 5 na kabalik ang amon nga sa lakyan. Oho. So sige pagaling aton nga Sige accounting. pa, ongoing. Oo. But ang kwan initially sang kagabi pa lang niya, may arami kaya 44 families from coastal barangay. Mhm. Okay. Kuha man sila, sir, ang aton nga bulig sa ila araman ang bulig sa nga Banwa. Aray supported na sila tanan and then ang food committee subong kuha naman prepare naman para sila. Why sa reported dira nga mga balay nga nagkalaguba, nagkalaano, medyo kawayan, medyo kalaano di. Oo. So far wala di reported. Mga affected lang sa baha but ang sa damages as to houses so far wala pa. Wala pa, oo. Why man sa mga casualties, fatalities, why no man? casualties reported. Sir. Sige, may man. So subong sinisige ang aton dira nga evacuation pa. Sige pa. Sige pa sir, sige pa. Sige sir, salamat gid sir ha. Halong-halong lang dira. Okay sir. Okay. Thank you Sige, sir. Thank you man. Action Radio Typhoon Update. Ang upo natin dito bago lang ang head sang DRRMO sa Banwa sa Binalbagan, Mr. Jerny Rondin. Padayon kita ha kay dira sa may Banwa sang Kawayan na pahibalo kita nga tubtub subong perte na da ang ilang ang pag-ulan sa may Banwa sang Kawayan, no? Dito to kahapon sa Banwa sang Kawayan, specifically sa Barangay Kaliling, nga may naanod yang balay iya nga dito gid siya nagtupa sa tunga dalan. That's why nga kahapon nga adlaw hindi magyan dira sa Barangay Kaliling kay may balay iya sa tunga dalan. Naanod tungod sang baha. So medyo madalom iya kang mabaskog ang baha dira sa may bahin sang Banwa sang Kawayan. In fact, si Mayor John Ray Tabuhara mapadulong kung tani sa Barangay Inayawan. Gano ka magpa-Inayawan ka maagi kas Kaliling no? Maagyan mong Kaliling, hindi sila kagi kay tungod nga may balay iyas tunga dalan. So i-check nato ang ibang pang area. Dito naman kita iya sa Sipalay ha. Sa Sipalay kita gin-report may ara man nga mga pagbaha ang Barangay Kapitan dira sang Barangay Cartagena sa banda siyudad sa Sipalay. Upon naton subong sa linya no si Kapitan Romy Vargas. Sige, upon naton sa linya. Kap, good morning. Si Action Boy Durane sa Action Radio Bacolod. Maayong aga sa imo, Kap. Good morning, boy. Yes, so kumusta, Kap? Kumusta dira sa imo barangay? Ang barangay Katrina, sa kahapon, may pagbaha nga natabo. Mhm.
Kaga halos na stranded ang atong na mga salakyan, mga morolog, mga 4 o'clock PM o kung alas 4 sa hapon nagsugod ang pagtaas ng tubig. Mhm. So hindi ba Sa barangay Kapay kung sino magkakap kahapon hindi makagi ang mga salakyan dira? Hindi, Pires, Van, halos tanan nga salakyan. Oho. Tungod nga may pagdalom, kagatong nga pagdalom sang tubig, na-experience naton ang bagyo ulit. Mas madalom pa sang sa bagyo ulit nga natabo. Tungod Aba. nga tayo yun ang pagbubo sang ulan, alin sa may mga kabukiran na porsyon. Kaya ang Cartagena nga area, isa sang lugar nga nagasalod man sang tubig na nagikan sa sakop sang banwa sang Kawayan. Okay. So do catch basin sa gali no? Do dra kung magbaha ang tubig do dra matupa sa imo gali sa barangay mo no? Barangay Baclaw, Kawayan, Barangay Bulata, Kawayan, Barangay porsyon sang Barangay San Jose, Barangay Canturay, sang Kipakay. So diri na may mga porsyon diri nag-us-us ang tubig sa Barangay Cartagena. Mga ano oras gid kadto kahapon sila mo nga nagtaas ang tubig mga alas 4 sa hapon? Mga alas 4 sang hapon nagsugod na. So Kaya, hindi ko- subong kumusta? Kumusta subong kap maagayan ang dalan? Sa buong pasagol na yan, bilog nga Barangay Cartagena. Okay. So may mga evacuation ka dira sa imong area kap? So kagabi, naka-lista ako. Pero, boy, bali, iklaro ko lang Aha. nga ang Barangay Cartagena, may arang kita bagong kapitan subong, ang number 1 kagawad na kon. Kaya tungod nga nag-intra man kita sa pagpapili sa pag-abot sang local election sa siyudad sa Sipalay. Kaga napalad na nagdaog kita bilang Ay, konsihal ka na gali kap. Ang ganyan, no? Oh. Sipalay. Konsihal ka na gali kap. Oo. Oo. Bali may ano nga pwede man ako madala sa imo ini nga report tungod nga kita man ang committee chair sa nga Peace and Order Public Safety sang siyudad sang Sipalay. Okay. Oo, congratulations ka pa, no? Anyway, ara gyapon ang imo of course nga pag-ulikid sa imo dira nga kabarangay, no? Oh. Okay, hapon nasabuan nga on travel kami nagikan sa Dumaguete pag ang porsyon sang ibang nga mga barangay official hindi man makagiho tungod nga madalom ang tubig. Dito ako nang alangan sa porsyon sang Barangay Holgate, ang Barangay Cartagena, tungod naging dulong ako sa amon nga service at tarang dira kutod tungod ang tubig hindi man makaagi ang salakyan. Sa Councilor, kumusta ang kuhan? Kumusta ang bilog nga area sa Sipalay? May mga damo man area nga nabahaan man? May aragin mga porsyon nga ginbaha man may apang daw hindi gid katulad sa Barangay Cartagena kay sa pag-travel namon kahapon mga alas 4 pasado naglabay ako sa Maricalom, Nabulaw, pakalto sa Mambaroto, Montilla. Hindi ko man tanto gid katama ang kataas ang tubig sa suba. Apang nakibot ako nga pag-abot diri sa Barangay Cartagena, amo sadto iya kadalom ang tubig nga nag-abot diri. May mga evacuation kita kap so dito ko lang nga mamangko councilor, may mga evacuation kita dira sa Sipalay. May mga nag-evacuate. Kaya ako mismo nagpanglista sa nangayo kita clearance sa aton DSWD officer si Ma'am Ivy Gallinero. Kaga gintugot niya nga makapanglista ako kahapon. Ang nalista na ako more or less mga ang sa Catholic Cemetery, Catholic Church ang Barangay Cartagena ang ato dito ang evacuate kag sa Barangay Hall. More or less mga 30 ka pamilya. Okay. Ang sa bilog na nga Sipalay, councilor. Andiri lang sa Barangay Cartagena. Barangay Cartagena lang. Oo. So, sa iba niya nga mga barangay, wala man niya evacuation nga ang ipatigayon. Posible may ara gid ginakuha pa gani naton man sa subong kay ang mga saygad sa suba, posible may mga kulba pa katulad sina nga pagbubo sa ulan. Ang experience bla sa timpo sang Odette. Gani, oo. Katugmat gid sa higad sang suba nga mga pumuluyo naton.
Okay, sige. Councilor, salamat gid no. If ever may mga iban pa dira nga mga insidente nga magluntad, we'll try to get in touch, Councilor. Ha? Salamat gid, Councilor. Okay, boy. Salamat man. No? Gaga sa mga manuga palamati na son. Mayong aga gid sa tanan-tanan. Sige. Ay, Councilor na gali niya Action Eden, si Councilor Romy Vargas, sang syudad sang Sipalay. No? Nagdaog gali. Kapitan sa una, pero ti Councilor na sa Subo. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:25. Stand by for more updates sa aton nga mga action reporters pagkatapos lang sa importante naton diri nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Superpower Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna. Good morning na dira sa aton nga naga-monitor sa Facebook ang aton nga mga balita medyo kuan anay kita diri tanay tutok no sa aton sining daw special coverage sa sining sitwasyon sa aton nga mga pumuluyo bangod sang bagyo Paeng mo si Councilor Vargas to kun sa iya nga paglaragway kuno mas madalom pang baha nga na-experiensyahan dira sa may barangay Cartagena sa Sipalay sang sa pagbaha nga nagluntad sa tong bagyo Odette no perti gali no grabing igo to sa aton nga mga kaaksyon dira sa may Southern Negros no sige sa kay Rina Andujar dira Rochelle Evangelista liog lang tamyaw sa barangay 14 sa upod sa asawa niya si Annalyn Evangelista kag Rachel Ann Evangelista sige Dennis Nostro, Jonalyn Ninyal de Cripito, Diding Alomiento, morning, Hinida Ordonez, Ana Sinoro, Rosalie Salgo Nicor, morning, Richelle Aguarense, may sister sa kuno sa Binalbagan, Christian Espelico, kay Wangski Lee Morales, Teresa Linahakayaw, good morning, Mary Ann Valencia Escrela, sa kay Philippine Piesa Jr., ay Mila Alit, morning dra. Christine Menyes Villalobos, kay Jonah Basya, Gloria Moscosa Flores, Andy Saludares, good morning, no? Kag sa gyapon mga kaaksyon, halong-halong lang kita, no? Padayon niya ang mga evacuation sa mga pila ka mga areas. Sa liwat sulito naton sa aton nga mga kaaksyon, ha? Kung may ara gani nga ginatawag evacuation, sunod na lang kita, no? May ginatawag kita nga preemptive evacuation. Preemptive evacuation, bisan hindi pa mataas ang tubig sa inyong lugar, pag nag-advise na gani ang inyong local government officials nga mag-evacuate, evacuate na yun, no? Kay Butsilingon na may namonitor na sila nga may posibilidad nga magbaha sa inyong lugar. Tungod sang dalagan sang panahon, namonitor na nila. Kung kamuyan, yung daw ay manadi bahati nga ma-evacuate. Preemptive evacuation ina, no? Gina-advise na sa inyo nga mag-evacuate na nga daan kay mas mabudlay kung magbaha na kaamo pang inyong pag-evacuate nyo basi mas mas delikado, mas mabudlay pa, no? So pag may ara gani preventive evacuation, sunod lang taan ay mga ka-aksyon, ha? Okay? Kay Connie Sepro Alisahe, good morning mandira sa imo. Kay Homa Lumena, mayang aga.
Sa aton da nga mga katapos ang Energy Funds Club, halong-halong man kita ha. Sa inyo dira tagsa-tagsa ka mga area, no? Sa may Banwa sa Hinubaan, kumusta to sa Banwa sa Hinubaan? Basi makuha naton dira action needed man si Kuana. Si amigo tada bla Eric Tenerife bala. No? Basi mapakikanggutan man naton. Pero on standby subong ay iba naton nga mga areas para nga mabalaan ninyo mga kaaksyon na anong sitwasyon sa iban nga mga lugar iya, no? Diri sa probinsya sang Negros Occidental. Ang aton patrol sige-sige man sa paglibot-libot no? Parang makuan mabalaan naton kung ano ang sitwasyon sa aton nga kaaksyon sa sining nagaluntad karon nga mga pagbaha sa pila ka mga lugar bangod sang Bagyo Paeng, no? Kay Elias Tortosa maayong agaman, no? Kag dira sa mga taga-Bago, halong-halong man kita dira sa mga kasimanwa ko dira sa siyudad Sambago, medyo halong-halong man kita sa sitwasyon. Okay? O standby sa aton dugang mga balita. Número 1. Todos Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:34. Nagsala pa ko sa akong naging tumok. Sige lang. Anyway, i-check ko na ang sitwasyon dira sa may area sang Pontevedra.
Upod kita dira kay VJ Apasible. Action VJ, please come in. Action boy, nagawas man sa karon ang mabasog na ulan din sa may banwas ang Pontevedra sa siniyang mga pinoras. Sa magugid lang na interview kita sa pamuno sa Pontevedra DRRMO sa pagpamuno daw ni Mastery Grace Antico. Sunod rin sa action boy as of 2 a.m. kainasang gagahon, mag-additional kita nga mga evacuees na nag-bako action boy dira sa may bahin sa Barangay San Juan Covered Court. Kiman sa report na doon sa action na paringan kagabi, may mga inasyal na kita ng mga evacuees na nag-bakit kagabi, no? Sa preemptive evacuation na ginpatugayon sa rescue team sa Banwasang Pontevedra. As of 4 a.m. kaina, sunod sa kay Enrico, may aranasang 29 ka mga pamilya na ara na subong sa Maria Evacuation Center, ginalakipan ini sa 81 ka mga individual action boy. Sa karon, padayon taman ang ilang consultation sa mga reports at initial nga mga numero sa sining mga evacuees. Timan padayon taman action boy ang ilang pagpatigayon sini, no? So sa karon, sunod sa kay Enrico, padayon man ang pagpreparar nila sa mga relief goods para sa sining mga persona, no, nga nag-evacuate. Timan sunod sa iya, sa karon normal pa man ang level ng tubig diri sa may San Juan River action boy. Lingso ang action boy ang Banwasang Valladolid. Naka-interview kita sa kay Sir John Lester Celis, ang pamuno sang Valladolid DRRMO. Sunod sa iya, initially may siyam na ganan sa mga barangay ang apektado sang sining bagyo action boy, pero hindi pa sila makahatag sa karon sang mga impormasyon gid, ano, kay ongoing pa ang ilang pag-consolidate sa mga numero kay man sa iya bisan si Mayor Maravillas kanay kuno ara naman sa may evacuation center. Pero subong amal niya mabasyaton kag kung mag-available na mga impormasyon sa ina, no, magahatag sila sang sining mga detalye. Pero sa karon padayon ang aton sining coordination sa ila kay man may mga evacuees man dito sa may Banwasang Valladolid. Samtang sa pihat nga bahin, interview man naton. Na-interview man naton, action boy, si Sir Journey Rundin, kag initially, may na sang 18 ka mga pamilya na nag-evacuate dira sa may barangay Inclaro sa Banwasang Binalbagan. Ginalagkipan ini sang 29 ka mga individual. Kag sa may, or 65 ka mga individual, action boy. Samtang sa may barangay Canmuros naman, may nakita sang 26 ka mga pamilya nga nag-evacuate ka ginabugusan ini sang 109 ka mga individual. Samtang sa may paniga naman sang Valladolid muna, no? So far padayon pa ang ilang consolidation subong sang mga impormasyon action board. Okay. Ay man sa mga dalan dira nga hindi magyan na action VJ, no? So far action board passable pa man ang mga dalan diri sa concerning nga area. From time to time, glasicial sa kay mantin mo ng kinakabalakan, bala nila ko, no, ang pagtaob sang tubig, ang pagsugat anay sang tubig baha action boy. Okay. Why man sa mga reported padiraya nga mga damages sa mga balay? Kaluyan, action boy, sa aton nga paglibot kina sang aga, daw okay naman ang sitwasyon diri. Unlike sa pag-iudyat to bala, ligad na Disyembre. Subong yung action boy daw kaluyan na maayong sitwasyon sa may Banwasang Pontevedra mula na, no? Nagawas-was ang baskog na ulan sa siniyang nga mga tinion. Subong siniya, baskog naman ang ulan, dra subong? Yes, action boy, nagkatupa sa gihapon ang mabaskog na ulan diri sa may Banwasang Pontevedra. Okay. So, halong-halong na BJ, ano? Sa imo dira nga paglibot-libot, no? Sige, action boy. So far, muna yung aton sila madulong balita para sa aton sila pagbantay sa pinaka-latest nga mga sitwasyon no, diri sa may Banwasang Pontevedra and at the same time diri sa may district sang Negros Occidental. Kung ano man action boy, kung may makuha pa kita diri mga dugang pa. By the way, action BJ, ang hinigaran may ideya ka anong sitwasyon sa may Banwasang hinigaran? Action boy, initially nakakuha kita kaina, may mga evacuees man dito, kaya man nagpatigayan man sila sang evacuation mo. So, ginating mo anta pa nga mga kontak kita sa ilang DRRMO action boy. Okay. May reported kuno dira nga nakuryente sa nga senior citizen sa barangay MH del Pilar sa Pontevedra. Liog check action DJ. Sige, action boy. Check natin ang aton sining kapulisan diri tuhoy sina action boy. Sige. Salamat kay action VJ.
balita sa update nagikan diri sa Banwasang Pontevedra ini si Action DJ Apasible una sa mga action sa Bacolod Action Radio. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Sige, salamat gid Action VJ Apasible banwasang dira sa may 4th district ag 5th district nga area, no? Sige. Sa siling na ang isa man sang napiktuhan man sang dako sang sining pagbaha ining sa barangay Kaliling sa may banwasang Kawayan. Upod naton diri subong sa aton linya si Kapitan Josel Popioco sang barangay Kaliling, taga barangay Kaliling ha, damo ko na paryente sa barangay Kaliling no. So upod naton diri ila kapitan, good morning and welcome to Action Radio Bacolod. This is Action Boy Duran. Yes, sir. Good morning sa station sa Action Radio. Good morning sa liwat sa Pumuluyo sang barangay Kaliling. Oo. Kap, kumusta dira daw balay kahapon? Dito may naano dira yang balay? Sa tunga dalan gid saya nagtupa? Oo, may ara gid sir. May ara subong na ara isa tunga sandalan. Naging anod na sang current siguro sang tubig. Oo. Napahigad naman kapitan, no? Wait pa man subong na ko namon sir. Kaya ginarat namon ang kwansang prime mover sang Kawayan na maidog sa bala. Away pa sa mapaka. Wala pa. Hindi ka magyan gyapon ang dalan dira? Magyan lang sir. Magyan lang gyapon one way. One way lang. Oo, one way lang. At least makaagi ng salakyan, no? Okay, Kap, ang mga pagbaha dira sige gyapon hasta subong taas tubig da? Why naman sir, hubas naman sa linong naman sa portion sa area sang Tamborong. Okay naman. Pasabol naman ang dalan. Pasabol na tapos pero may mga evacuees kita dira. Yes sir, ang evacuees namon ari gyapon sa amon evacuation center. Kaya wala ko ni anis lagin papuli kay sining ko ang simpo naga on off ang ulan kaga may hangin nga dala. Correct oo. Kaya hindi ta pa masiguro sitwasyon subong no. Base may ang tao subong check ko pa digani kung oras ang tao balo ka amo na sitwasyon kung mag-ulan siya dunganan sang tao amo na perting taas ang tubig. Yes, sir. Magluwas atong balay nga ginanod kap may mga iban pa dira nga mga damage ang bagyo nga na himo. So luwas ang balay da nga konser daw may ari kami mga totally kwan diyan nga mga pamalay na wala pa gid namo na kwan kay naanod gid actually naanod andriya nanubuan na portion sa amon sa may Tamborong. May iban pa gid nga mga balay nga na damage man. Yes, sir. May ara gid. Subong sini kap ang aton dira nga mga dalan pwede na magyan no sa salina nimo. Yes, sir. Pwede na magyan na sa. Pwede na magyan may mga reported kita mga casualties dira kap way. Wala. Kaluyan sir wala man. Okay. Ining mga nag-evacuate dira din sila nga evacuation centers namtang kap? Ang ari sa Barangay Hall, Daycare Center, kagang Kaliling National High School, Bahay Elementary School, kag duha ka churches ang isang Baptist Church. May data ka kap kung ano nakadamo ang nag-evacuate? So may ari kami sir nga data is 260 families and 722 individuals. Damo gali no ang nag-evacuate no. Kag dinis lang usually nga mga area naghalalin kap sa barangay Kaliling. Halos gid dira na sa may Purokto, Tamborong, sa Tamborong gid. Sa amon na sa area gid sa akon daarak ko daayan nabilong man mo. Okay. Ikaw nag-evacuate ka man kap? Dere gid nagahane, way tulugan kay amon balay ubos lambot gid tanan. Ay gali. Ano kataas ang tubig kap? Sa tubig baha? Wan siguro sir, basta kay ang mga balay da nga perti kataas, lambot gid tanan ang mga salog. Ay gali ka? Oo. Kung lang taon mo di sa may kalsada, ako na gid lawod na gid ang sa sulod. Okay. Ang iban guro nga mga nubo nga balay, atop lambot ay. Lambot, amo na ganang iba nagtotally gid sa kay daw nagkaya gid siya kay hindi na makon lutaw gid sa tubig. Grabe gling kuno. Kay nagdungan gid sa kap sa taob kag ang bubo sang ulan. Posible gid siya dungan gid nagkuan kagapon may kay temprano pa nagadako ang tubig. Adlaw pa no, at least hindi mabudlay no. Ang subong sini anong sitwasyon dira kap sang ulan na perti gyapon ulan da? Why na sir, abot-abot lang pero galom kasi gyapon magagabos-bos ang hangin. Dulom gyapon. Ang hangin dulom gyapon. Ang hangin pagid mo ang isa ka nagapatuga pagid sa kabudlayan da tungod sa mabaskog nga hangin. Open sea kamo da no? Oo. Para gid kamo sa kilid sa baybay ti ang hangin madlos gid igo gid kamo dira no?
Oo. Sige Kap, halong-halong lang dira Kap kag padayon lang sa pagserbisyo gyapon bisan lahi ng chimpo. Okay lang. Kap, Normal na. Kap, salamat Okay. gid Kap ha, salamat gid. Sige sir, salamat man. Sige. Sige, salamat. Good morning. Good morning. Si Kapitan Josel Popioco sang Barangay Kaliling, no? Sa akon dira nga maprente bala sa ila dira ni Inday Helenda kanday Ochay Minya halong-halong lang kamo dira. Sa may Barangay Kaliling may mga pakaduha ko da kag may mga tiya ko da nga sa Barangay Kaliling no. Kag sa mga of course sa aton dira nga mga pumuluyo sa Barangay Kaliling, stay safe lang, halong lang gid gyapon ha. Sa inyo dira nga sitwasyon sa Barangay Kaliling. Okay? I-check ta pa ang iban nga mga area. Si White Lady o gasako man. Ihalin dire sa Southern Negros, bakadtong itabi sa Northern Negros kung kumustahon ta dito sa Northern Negros. Upon kita kay Aksyon Roger Gutib dira sa may siyudad sang Cadiz, I believe, no? Check naton si Aksyon Roger Gutib. Aksyon Roger, good morning. Yes, Action Boy, sa aton sini Action Boy karon nga monitoring siya aton sini bagyong paing diri sa aton nga area of responsibility. Actually ang Siyudad San Escalante may ara sa Barangay Mabini sa report sa DRRM galing kay Subong sini dahil di makontak ang DRRM ang ila singa DRRM officer. Wala naga wala garing ang cellphone butlingon nga base kon lubat o kon nano. Pero ang Siyudad San Sagay aton iya nga natawgan wala ginarong madugay. Sila na payag nga within 25 barangays, wala pa sila sang reported o ko nabaton nga report sa mga kabarangayan nga mayara nga nag-preemptive evacuation kagabi hasta subong aga. Pero suro sa DRRM malibot sila Action Boy sa pila ka mga kasubaan. Actually, actual man naton kapon gilibot ang Himugaan River bala kag nakita taman nga nagitaas pa to ng tubig pero maayo man ni ang mo wala nga flooding control nga tingin pala para ng mga suba that is why nga daw wala kita ya sa nga may experience nga nagtaas gid ang tubig. Sa bahin naman sa siyudad ng Cadiz may ara lang gid isa ka pamilya Action Boy sa bahin sa nga Barangay Bayabas kay confirmar ni Mr. Panoy Chua sa aton sini nga pagpakigangot sa iya sa Tiringaga. Portion sa pagpayag sang DRRM officer sa siyudad sa Cadiz sa aton sini nga pag-interview karon aga. May aga sa aton mga pagpalamati na yung aga ni Roger. So far, sa kagabi, daw isa lang gid ang GG report sa aton nga na preemptive back. Sila niya nag-decide bali nga ma-evacuate sila. Kinanawag ito sa Consicat Lucien ang atong barangay taga. Nawag siya may isa ka pamilya sa aton Bayabas Elementary School. So isa lang gid ka pamilya Action Boy no ang ara karon sa Bayabas Elementary School kay sino pa sa payag sang DRRM officer kay Mr. Panuchua nga ara naman dayon ang bulig sang DWD kahit na nila directive naman nga gin hatag ni Mayor Salvador Mading Escalante nga hindi na pagulaton pa gani nga may ara may matabo o magtaas sa tubig dapat ang mga pumuloy mismo mong voluntaryo nga magpakigangot sila sini mga barangay official agod nga matipad sila gideon sa mga evacuation center Action Boy. Kumusta siyang chimpo da subong Action Roger? Actually subong wala na di sa pagtupa sa ulan ari kita siyudad sa Sagay pero amo na nagapulupugada ang hangin kag magalumod hapon niya Action Boy ang kalangitan naton diri sa norte sang probinsya sabay pa nga matayuyon na niya kag wala na sang mabaskog pangaulan pareho sang nagliga di may nadlaw sa kagabi kaya kabudlay ko magsige inulan Action Boy. Sa mga dalan Action Roger way problema pasabol tanan. Ang mga dalan actual niya pasabol tanan although ngati kagabi sa pagwa naton sa mga alas 11 na kagabi libot-libot kita ang tungod kay sige ang ulan may mga dalanon gid nga sa gyapon may mga tubig nga hindi gid man niya sila nga suboy nga baha no sa aton experience sa Cadiz kag subong man sa siyudad sang Sagay. So sa subong nag-subside naman ang mga tubig sa suba ang kagabi lang to kuno kay suno pa sa kay Mr. Chua nga nagsugata man ang taob sa mga alas 11 kuntungang gabi. Nagsugata ang taob kag ang tubig nga alin sa kabukiran dari ko Action Boy nga nag tugay ni sang pagtaas ang tubig pero hindi man siya
sila nga daw kahaladlukan gid nga mabaskog ang current action boy. Sige. So far, tamo ni ato sitwasyon diri sa may norte kabay sa probinsya sa Negros Occidental para nga nag-monitor ang tagsa ka mga DRRM office sa mga personnel sa palibot sa ila sila nga area of responsibility. Direkta diri sa may siyudad sang Sagay. Ini sa aksyon, Roger Guti Biga Report, una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Salamat gid Aksyon Roger Guteb dira sa Southern Negros. Dali lang mga ka-aksyon, more updates pagkatapos ang dugang naton nga mga pahibalo. Ikaw bala nagahuragaw kung magtulog? Ari may mga pamaagi para nga malikawan o kung madula ang imo paghuragok sa tion sang imo katulugon. Ang paghuragok o kung snoring, isa ina ka sleeping order. Sa diin, nagakasupnan ang pag-ilig sang hangin sa inyo pagtulog nga nagaresulta sang vibration. Una, pataason o kung i-elevate ang imo ulunan. Kinahanglan nga mataas jutay ang imo ulo para nga maayo ang pag-ilig sang hangin nga nagasulod sa imo tutunlan. Ikaduha, magtulog nga nagatakilid. Isa ina ka maayo nga pamaagi para nga mangin maayo ang pressure sang inyo tutunlan. Ikatatlo, gamit ikaw sang peppermint oil. Ang peppermint oil ang epektibo para madula ang pagpalamanog sang imo tutunlan kag sa ilong. Isa ina ka anti-inflammatory para mapatawhay ang imo paginhawa. Ikaapat, steam inhalation. Isa ka solusyon dira amo ang paghaklo sang aso para nga magtawhay ang imo pamatyagan. Ikalima, honey. Ang honey nagaangkon man sang anti-inflammatory properties. Mahimo ni nga pamag-anon ang aton pamatyagan sa tutunlan. Ginadissolve niya ang mga nagasupon sa tutunlan. Inom lang sang isa ka kutsara nga honey antes magtulog. O kung hindi gani, i-mix kla sa mainit o kung malabaab nga gatas. Ikaanong, mag-lose weight. Ang katambok o kung hindi gani ang pag-angkon sang sobrang kabugaton, makaapekto man sa paghuragok. Ang sobra nga katambukon sa liog nagaresulta sang pagsupon sang hangin sa aton tutunlan. Pila lamang sa mga pamaagi para ang paghuragok sa atong katulugon. Sige, padayon kita mga ka-aksyon kay Elias Tortosa kag kay sa taga amigo tada nga taga Bremerhaven, Germany. Miss Josephine Lacsondra sa New York, morning man. Sige, salamat gid, no? Esther Lynn Herman Para Jr., good morning. Mary Ann Dioso sa Manila, Serman Paraya sa Singapore gali. Marie Gallardo, Gracelyn Galea. Michael John Season, daw nabatsagan nga babatsyag na kuno si Choy Paeng da sa ila sa Manila, ara sa siya to ili sa Paranaque. Kay Atia Kim Riman, June Paspilar, Andy Saludares, salamat gid Andy Elias Tortosa, Faralyn Dua kuno morning. Raydan Velasco, Gerald Shasico, kay Alin Lowe Himotea, morning kuno tayo lang si pare niya Cap Josel Popioko, dira sa may Kaliling. Louis Alda Senior, jutay lang ilak no ulan tes Pasig kay Remia Garcia da, morning sa imo Rem, dira sa Barangay Pahanukoy. Happy birthday liwat sa kay amigo naton Juan Bol Gallo. Dira sa may Las Vegas, Nevada. Kay good morning dira kay Madam Alma Alvarez Gallo. Jeremy Huaringon, Gerald Clavano. Report lang ko kung sino ang nag-drive gabi isa sila. Atong kuan gali na aksidente nga ambulansya. Daw ara na sila sa kuan Daw ara na sila sa I think ara na sa kuan. Ara na sa ano pa nawag sinigani, ara na sa police station I think, no? Temporarily ginaging custody dira sa police station sa Silay. Atong ambulansya bala nga aksidente kagabi, no? Actually ang kwanto ang napatay to hindi tungod sa aksidente bala sa kuan ko mo kuha sa balita daw sige lang i-check lang dira amigo no.
Si Albert Maha, diri ko sa Ibi Magalona sa Barangay Tuburan, Sitio Takas. Baha na. Wala nakita ang matalamnan. Uy, daw sa ilaman ni Hada ko da. Ang Sitio Takas di. Morning dira sa inyo. Do iradan ni Hada lugar no Glisel Blanc sa Takas nimo. Ang Sitio Takas. Sige. Sige, kaya ang isyo mo man gapon may mga pagbaha man gapon kag didto pero do nagasaan matamat naman subside yun ng tubig, no? Kaya subong kay na ang interview tabis kawayan ang si Kapitan Joseph Pupioko sa may Kaliling, no? Hindi ta pa mapagkakutan na ang iba naton nga mga official dira, no? Eugene from Banago sa ilo niya nga sineneng kuno ga pamate. Sige, standby na kita sa dugang nga mga balita. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa. Ilagay. This is my life. This is my life. Ang tagsa katawo may kaugalingon nga istorya. Ang tagsa katawo may pinasahi nga inagihan sa kabuhi. Ang imo pagpasimpalad, pangabuhi kag kabudlayan, personal man o kun pamilya, hatagan sang kabuhi diri sa This is my life. This is my life. Magahatag sang kalingawan sa kahanginan sa mga mapuslanon nga impormasyon kag kasaysayan. Aton diri nga pag-update sa inyo sa mga sitwasyon sa nagalain-lain naton sini nga mga lugar diri sa probinsya, diri sa siyudad sa Bacolod angot sa Bagyo Paeng, no? Morning na danay gali kay Mrs. Corazon Dacuroon sang Barangay Kamang-Kamang, Isabela. Good morning sa imo, no? Nga nagapamati karon. I-check ko gyapon ang Southern Negros before we wind up. Check ko liwat ang Northern Negros naman kita, no? Further north pagid kita dito sa area na yasang District 1. Upod kita kay Sir Action Nelson Patenyo. Action Nelson, good morning. Yes, Action sa sining mga tilion padayon ang pagtupa ng lahana dire sa may norte nga bahin, particularmente sa may unang distrito sang Negros Occidental. Ang ginabantayan karon sa MDRRMO sa siyudad kag munisipalidad diri sa San Carlos kag subong man Calatrava, Tubuso ang pila ka mga area. Ako na sa diin na kami naka-experience ang pagtaas ang tubig baha, especially sa mga dalan national highway nga gina-construct, ginakayo sa subong, particularmente sa may barangay Tabunaka, Banwasang Tubuso, sa may Sitio Corbang. Ako na sa diin sa sininga mga tinion, mataas na ang tubig baha. Akong boy kahapon sa ini nga na-experience dira nga area ay ining area pasulod din sa may diri sa may Calatrava, pa San Carlos. Kung hindi na magian, most probably mga salakyan hindi katulod. Action boy, ang motor hindi na nakasunod, no? Tungod sa sining tubig baha ang subo. Dayon ang pagbobo sang pagulan. Ang isa lang diri kamayong balita, Action boy, wala pa so far sang mga na-record ang aton sining mga lokal nga panguluhan nga bindala sa pila ka mga tambalanan
Ocon Hospital Action Boys. Diri sa Banwa sa Calatrava, so far wala pa sang na-record na ginapang evacuate, no? Kaga subong man sa may San Carlos City. Sa may Banwa sang Tuboso, may pila na ka mga eskwelahan, especially dira sa may Corbagnaya, nga mga residente ang ara karon sa pila ka mga evacuation center ang Banwa sang Tuboso. Padayon ang pagmonitor sa aton sini nga mga kapulisan man sa amo nga area ang ginalantaw dire balikan karon sang NDRMO Banwa sang Calatrava ang na landslide kahapon pa duwa na ni kaadlaw nga hindi magian ang barangay San Benito Action Boys. Sa dinga ba na Action Nelson ang San Benito? Ha? Sa dinga ba na ang San Benito? Ang Calatrava na sa Action Boys, okay. ina nga lugar ang pasulod sina ang barangay Agpangi kag Maaslog hindi pasabol sa sini nga mga tinuon Action Boys. So far, amo na ang pinaka mga latest na develop aton sini nga ginabantayan Action Boys sa sini nga mga tion. Sa sini nga mga tinuon as of broadcast time ang ulan niya nagabuo sa amon diri sa may norte nga bahin sa Negros Occidental. So muna yung pinaka mga latest na development Action Boys dulo naton para sa action hotline. Gikan diri sa norte nga bahin sa Negros Occidental, sitwasyon sa tropical storm Paing. Nelson Patiño, Action nyo. Una sa balita aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Typhoon Update. Salamat gid Action Nelson Pateño dira sa Northern Negros, particularly dira sa 1st District, no? Sige sa pamilya ko Confessor dira sa Mahinigaran, good morning. Halin kay Marnel, no? Rafael Lama sa asawa niya ko nung pamati subong sa Barangay Handumanan, good morning man. Kag Lisa Joy Ilon Amoroso. So mga ka-aksyon, ang aton sining pagtutok gyapon sa sitwasyon sang sining Bagyo Paeng sa pila ka mga nga nakaapekto sa manamong area naton diri sa probinsya sang Negros Occidental kag sa siyudad sa Bacolod. Padayonon naton nilang pagtutok naton sa mga balita kon mga sitwasyon sa naglain-lain nga mga areas, no? Ano na da? Bana ni Josephine Alarconda, good morning man. Sige antes ang aton sini nga pag kuan nga gawon ko lang ni anay. Head sang DRMO sa San Carlos City. Upod kita kay Sir Joe Alingasa sang San Carlos City. Sir, good morning. Action Boy Durania. Sir, good morning, sir. Sa tanan nga taga-Palamati, good morning. Yes, keep safe all the way. Yes, so okay. Ang San Carlos, we know nga ining dason simana ni daw ma-celebrate kamo dira sa inyo fiesta, ining Pinta Flores Festival. Kumusta, sir, ang epekto sang bagyo sa inyo nga kapistahan da? Yes, sir. Hopefully, madula na ni si Paeng by November 5 as he could in Pinta Flores. But today, ang tanantang nga mga activities nga outdoor surgeon suspend ni Mayor ni Gustilo effective kagapon for us to prioritize safety on top of everything. So ang mga indoor activities lang nga lantaw niya is essential continue pero all the rest non-essentials must butang naton suspended anay because grabe ang hangin diri sa amon, sir. Kag may rough season kami, suspended na nga biyahe sa sea travel kag last night kagahon kagina damo mga fallen debris because of the strong winds sa mga kahoy. Ang San Carlos makaagi ka through Don Salvador Benedicto no? Ang sa imong informasyon, sir, ang mga dalan padapad dira passable gyapon niya. There are some minor landslides no or sini nga mga debris fall pero lantaw naton not something for us to worry because DPWH City Engineering Department si JARMO are on standby to monitor the landslide. And if in case may ara gid nga nagahamper sa aton mga road sections, we do immediate clearing because this is the only road ang Eco-Translink or Ecotourism Highway connecting us to Bacolod, cutting the travel time by 1 hour. So budlay if may mga emergency kita kag need naton i-refer da sa Corazon Locsin or other hospitals,
Budlay if ang road tie is impossible. Okay. Sir, may mga evacuation man dira nga ginpatigayon sa syudad? Sir, negative kita sa Subong as of 7 in the morning. Wala kita mga evacuees sa atong mga evacuation centers. Okay. Usually, nag-preemptive evacuate kita, sir, pag-ara kita risk to flooding. So, for now, wala man, sir. But we will continue to monitor our waterways and river system here in San Carlos City. May mga pagtaas man, may mga area dira nga nagtaas ang tubig? Negative, sir. Last night, sir, mga around 11, before nag-12, up to level 2 kag level 3 lang. So, we have our flood warning system here, level 1, level 2, level 3, level 4, and level 5. Level 1, sir, is the normal flow niya. Level 2, if may makita na nga medyo brown na ang tubig, kag nagataas siya, that's level 2 is half na siya sa water level, sa level pala sa river. And then pag level 3, sir, is 3/4. Level 4 is full na siya, level 5 is overflow. So kagapon is up to level 2 kag level 3 lang, sir. So why pagid man hindi pa makabigid nga magbahaw isud warrant the evacuation sa aton mga residente dira, wala pa. Yes, sir. So far wala pa, sir. Kag nakita nato ni si Paeng, mas grabe ang dala niya ng hangin compared to rain in our area. But I don't know if it follows with the same other LGUs man nga naka-experience po. Damages as to mga pamalay dira, sir? Wala pa kita reported ng mga damages Subong, sir. Nakita lang natin ang mga minor roads kag mga thoroughfares sa city, kag may mga kahoy. Amo lagi monitor natin kay may mga nagatumba nga mga small trees, pero ang mga dagko nga kahoy, sir, it's the twigs and branches lang ang nagakadagdag, sir. Sige. Sir Joe, salamat gid for that information and thank you for your time. Sir, thank you very much. More power for Bombo Radio, Bacolod. Action Radio kami, sir. Salamat, no? Sorry, Action Radio. Sige, salamat. Mr. Joe Alingasa sa DRMO, San Carlos City. Bagyo. Action Radio Typhoon Update. Ang mga ka-aksyon, padayon mo ini nga aton nga pagtutok sa sitwasyon with Action Art Tayhupon sa aton diri nga Action Hotline, no? Sa ngalan ni Action Eden Aboso, ang inyong dalagan Action Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Action Radio. Action Radio! Life Extension.